Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ngayong hapon naman sa ating mga palangga ng mga tagpalamati, kamusta lang para sa inyo tanan. Kag siyempre welcome sa ating pagpangalagad karon nga hapon sa This Is My Life. Sa karon nga hapon sa Miyerkules nga adlaw, Hulyo 28 tuig 2021. Pagpangamusta sa atong dira man sa kasitwasyon sa itong sinituloyan panyaganyo, nasudaan nyo da. Mga senior citizen, ng atong mga kabataan nga sa atong panimalay, ang ara, di sa balay kay halos ara, sa balay di sa nga iba nag-work from home. So, sa karon nga hapon padayon man kita nga mag-off the night, lingawon ka muna Tito Will matugtog tak nala stress, off the night kita sa inyo mga radyo, of course, ara, kita sa 684 kHz, diba? 684 kHz, kag sa mga may internet connection, ay raman of the night kita, sa mga may data, via Facebook Live, sa Action Radio Bacolod, search nyo lang ada, diba? Action Radio Bacolod 684, kag ara ang live videos, click nyo of the night kita ni Tito Wilma sa This Is My Life until 3 p.m. Kag ara man ang YouTube, pwede yan, na? Pwede man sa YouTube, of the night man kita. Yes. Sa YouTube, search nyo lang Action Radio Bacolod. This Is My Life. Kag sa mga updates sa atong sa mga balita, hindi ko din malipatan kay idira kompleto na mga detalye nga gini-post sa website sa Action Radio Bacolod ay tanan ng mga people na sang amon sa ni center nga mga lamas nga mga balita every day. Hindi yun makita ninyo kung mag-log in ka mo sa www.actionradiobacolod.com.ph. May ada man ang ganitan sister radio na may radio da, click nyo bala kaya pwede man tagyapon kasi anay sa paho ka na balaw. But anyway, sa garon nga hapon sa kabalo man kita bugos nga probinsya sa Negros Occidental kaya Dikmanos ang Bacolod. Yes, welcome sa This Is My Life, mga kaiting natin ng mga kaislahanan. Gimaras dira, panay, sumalapit pagyan na malabusan sang aton pagpangalagad karon nga hapon especially dira sa mga taga-Palawan, sa Masbate kag Romblon. Ang atong padayon nga pagpangamusta sa inyo tungod sa padayon man ninyo nga pagpangamusta kay Tito Wilma. Ara, gid taman para sa inyo, ha? Pamangkot ko pinakabakuna nakamaya. Piling to kayo sa inyo. Di kayo tawe kapabakaw na kana. Ay, trying gid kayo tawe. Magbulubas kung makaka-ano na kita, mapabakong na kita. Kaya hindi man siling inaiya nga kung ano kundi hatag proteksyon sa aton lawas. Pero kinanglan kondisyonon ang kaugaling, especially sa may mga ginabatsyag sa ila sinilawas, na kinanglan resistensya, tama ba? O kinanglan may inugbato man ta. Kinanglan may inugbato man ta. Tinubangan naton proteksyon depende sa batok iya sa epekto sining pandemic sa karon ang COVID-19, especially pagid sining
madasting man nga paglapasan nga Delta variant, may proteksyon ang tagsa-tagsa sa aton. Nakita man na naton, di ba? Nakita naton sa tagsa ka mga barangay, sa mga vaccination center, sa inyo dira mga lugar, ara na daw kanami sang response ng tagsa-tagsa ka mga pumuluyo. Naghatag sabat kay hindi kita makahulag sang gusto naton ihulag tungod sin ginakabalak-an nga epekto sa COVID-19. Pero padayon man ang atong sini mga health protocols, hinahanglan gid, ha? Kay dako ang mabulig sang face mask kag face shield sa aton sini lawas, protection, kung kamo ang magwa dira. Kag i-obserbar din naton ang i-obserbar din naton ang social distancing, i-obserbar din naton ang social distancing. Kag dili gani sa Bacolod, di ba? Ang vaccination, mga vaccination center, ay may plano ang aton diri lokal yan nga gobyerno sa Dagbanuan sa Bacolod nga dugang-dugangan ina. Kay tungod man sa pagdugok at pagdagsa sa mga pumuluyo. Okay. Kag ano pa tong mga nakuha nato na update kay ina, mga iloy sang puloy-an ang nagahimo sang budgeting sa atong sinitag sa kapanimalay. Kabalo kita kabudlay na sa atong sitwasyon sa karon financially, isa na dira mabudget naman ta din pa yukom lang ta kaging pabudget hingalit sang sineko sa bill nga ginbayaran naton. Nakaligati expect karon tama na dason nga bill nga mag-abot mapasaka naman sila ng rate mo, di ba? Ay ho, mga anak. No choice kita. Kaya kung hindi taman pagbayaran ang aton bill, mag-support, support. Kinahanglan ng ginak. Pero hinay-hinay lang gid kag padayon man. Kag so siniman nga hapon ang aton man mga updates ihatag naton sa inyo. Ang una naton nga update nga mahatag sa inyo syempre ang aton sinipanahon tungod makita gid naton ang kondisyon sang aton palibot. Makita man naton ang sitwasyon sang aton kalangitan. So ang dalagan man sang aton panahon sa bug-os nga pungsod syempre apektado ang tanan tungod sining southwest monsoon nga habagat nga dulot naman sa mga pag-ulan na mga pag-ulan masiling bala ining bisan pugtak-pugtak pero buk-buk nga makapasaka sang tubig dira sa inyo palibot ay labi na sa mga lowland areas, di ba? Amo na sila kung balahaon kamo maghalong gid. Pero ang nakita naton nga sa Visayas man nga maapektuhan sang mga pag-ulan-ulan kag posible mga pagbaha-baha kag landslides amo ang Antique kag Aklan na panalagsamalan nga pag-ulan tungod sini. Kag syempre man ang Apayao kag Ilocos Region, Batanes, Babuyan Island, Benguet, Zambales, Bataan kag Occidental Mindoro. Di mga pagbaha kung muna bala mo niya mo ginaiya ang resulta kung sige-sige ang mga ulan ibang jutay nga pagbubusang ulan gataas na din ang tubig, di ba? Yes, ito kag dili naman sa aton iya so Western Visayas, si mag-Western Visayas upod na tada, di ba? Upod na tada ang tabayin sang Iloilo pagkatapos kita diri sa may Negros Occidental dirigid sa Dagbanuan sang Bacolod man apektado man kay ti ara magalumo ng atong kalangitan although nga isolated man nga mga pagtupaias ng ulan habagat pero wala ta mahimo kay panahon subong sang tig-ululan maga-experience kita sa mga pag-ulan-ulan. Okay, kag magabatsyag kita sang magalumon, magabatsyag, ma-experience siya tagid itang laan nyo doon hatong kalangitan. Kaya mabaskog naman nga dapya sa hangin, sige bagus-bus, ara na. Hindi nga lakang abi mo may dala nga ulan pero hangin lang gali, ha? Kag ang direksyon sang hangin nga atong sinimabatsyagan karon man nga adlaw na batsyagan kag nga experiensyahan halin sa nabagat man, nakatundan. Ang aton nga baybayon, syempre, mabalod man. Kag ang taob, 1:27, sini nga hapon, bot silingon, nagapataob na ginman subong, nagamatamat taas ang tubig sa dagat. Kag magahunas naman, naghunas kay na, nasang aga, 6:53 ng aga.
Pero hingalit man kay ina si Haring Adlaw, bisan subong makita taman si Haring Adlaw nga nagahatag sa niya kasang nagsaton kang nagapabasyag sang kasingke. Ara sa akaina alas 5:32, kag magatunod naman siya karon sa hapon alas 6:08. Kasi sidmo na ina. Kag ang mabatsyagan man naton nga temperatura, may mabugnaw, may mapaang, may mainit. Sa kay nga ang temperatura ta sa bilog nga daw from 26 to 33 degrees Celsius. Okay? Yes, Tita We. Ang kamay ko man balang update nga mahatag sa inyo, hindi kaya ang atong ni Octa Research Group, nagapangabay-anay sa aton iyang publiko, no? Sa aton tagsa-tagsa katumuluyo. Nga kung mahimo, likawan lang anay naton ang magkaon sagwa kag pagtambong sa mga social gatherings, ina kasunod man sunod sa ila sining paandam sa paglaptas ng Delta variant sa bugos ng pungsod. Si ina nga paandam, ginpabutyag man ni Professor Ranjit Rai matapos ang hingalit man, masiling na pang hingalit. Ara na Tita We po, di ba? Madamo na sang available sa karon nga bakuna nga kung may ara available sa inyong lugar kung pwede nagapangabay gid sila nga magpabakuna na kita, magpa-inject dayon kita para maprotektahan batok sa virus. Kaya ambal pagid ni Rai nga ang pagpabakuna makabig iya nga long-term solution ang sa problema natin sa COVID-19. Ang hambal naman gani ni Dr. Guido David nga ang prevention amo ining liabe para nga makalikaw sa masakit sa karon iyang makabig naton, although nga damo available limitado gihapon tungod sa total population sa nga buguos naton nga tungsod pila tangadan ka milyon, di ba? Sa data naman sa Department of Health, sila na Tita We, may 119 sobra no ang Delta variant sa update sa karon. Pero so far 12 lang sa ila among active kids. Okay. Kag magluwas man sina, no, nasiplatan man dala naton ining natungod sa bakuna nga Sinovac. Na ang Sinovac kay may ara pagtuon nga ginapatigayon, may ara pagtuon nga ginpatigayon ang China, kaya nagpagwa naman sila sang results ini. Suno sa ila, ilabi na mga export nila dito, nagnubo ang antibodies nga himo sa Sinovac COVID-19 vaccine sa sulod sang anong kabulan. Rason nga suno sa ila, hinahanglan ang mga naka-second dose na sang Sinovac may ikatatlo. Mapa-inject or mapatublok ang muliwat sang dagom nga may Sinovac bilang booster shot na. Kaya ang natabo diri yung paidalom nila sa ila sini pagtuon ang mga blood samples sang 50 iya ka mga mapag-gross, mga healthy adults nga nagaedad 18 or just 18 tubtub 59 anyos. Tigin pagwa na nila ang resulta, no? Yung pagwa sa China ang result na silingon bala tawagin pagwa na nila ang resulta sa pagtuon. Pero wala pa mapaidalom sa peer review. Kasi sa mga partisipante nga ini, sa mga partisipante nga ini, nagbatong sang duha iya ka dose sang Sinovac na may duha tubtob 4 kasimana na ang gap, no? May ara 16.9%, kag 35.2% gid lamang sa ila ang may natumod or nakitaan nga antibodies matapos ang anong kabulan after 6 months sang second dose sang Sinovac. So hindi pa klaro kung paano ang pagnubo, no? Kung ano ba na natabo kung paano ang pagnubo sang antibodies na makaapekto sa efficacy or ka-effective
sang bakuna nga Sinovac. Bangod wala pa man matumod gid sa mga experts, sa mga scientists dito sa may China, ang level sang antibodies agod mabatuan ang coronavirus. Na? Pero dili naman sa aton sa Pilipinas, ginklaro man niya sa aton ni Health Secretary Francisco Duque III nga suno sa iya, wala pa ya rekomendasyon ang vaccine expert panel para maghatag sang booster shot sa mga naindika na or nabakunahan na sang Sinovac. So, hulat-hulat kita sang update aangot man dira. Pero magluwas pa gid sinati sa luwas sa sang tungsod sa Libya, no, dito sa Libya kay T40 man ho, nagpagwa ang gobyerno nila dito sa Libya sang resolution sa pagpatuman sang curfew 6 a.m. 6 p.m. Halin alas 6 ang gabi, tugtog alas 6 ang aga ang curfew. Nag-umpisa na ina sang kahapon, July 27. Kag magalawig ina dito 2 ka semana. So sa ato naman Filipino community dito sa Libya, ginapahanumduman sila sa aton Philippine Embassy dito na tungod sa ginpatuman nga curfew, no, dito sa Libya. Kay nagataas man ang kaso sa COVID-19. So nagpatuman man, base sa resolution, nagpatuman ang Libyan government sa curfew nga 6 p.m. to 6 a.m. Start kahapon, July 27, for 2 weeks. Apektado, of course, ang curfew ang mga municipality, ang mga kabanwahanan man nga ginalakipan sa mga yara sa Central Region, kay Greater Tripoli, sa West Coast, kay Western Mountains. Kag ginadumili man dito ang commercial activities, kag sirado naman ang mga cafes, restaurants, diba? Mga clubs, kag parks, kag gardens. Kag una man dira kabalo naman kita ang UNICEF, no? Ang UNICEF iya among nabalaka sa nagasaka nga kaso sa COVID-19 sa among nga pungsod matapos nga ma-record nga ang kaso sa ngadtong July 18 naglabot sa ina lang nga adlaw sa 6,061 or 6,061 pinakamataas sa ilang pungsod since nga nag-umpisa ining pandemic ang COVID-19. So pila lang ina sa mga updates nga nahatag man naton sa sini nga hapon, pero hindi taman pagkalipatan sa aton ng mga kauturan dira ang mga produkto sang Dr. Alfred, na ang aton sa ni Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea kag ang aton Dr. Alfred Mangosteen Choco with Stevia. Na mo naman na iyang aton nga ma-recommendar sa inyo adlaw-adlaw mga pusinon halin sa kabataan tugtog sa aton mga senior citizen. Ilabi na sa may mga ginabatyag sa ila sinilawas. Ilabi naman mga problema sa ila pulmon arang aton Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea. Kay nga ang
Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pinggan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang gilagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Ginadulong sa inyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yes, padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Sa siningabahin, magabasa kita sa isa kasulat. Isa kasulat, ari sa aton messenger. Ari sa aton messenger kag nagapatawag siya kay
John Paul, no? John Paul, P-O-L gid yan, no? Kay John Paul, na tungod ni sang iya nga girlfriend, nobya, paamo ka na bala titawe, nga bata-bata, no? So, pamatian na to ng Yemen tayo kay titawe sa aton messenger, dali gid lang. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ang mensahe ni Tito ni John Paul kay Tito Wilma nagasiling, Dear Tito Wilma, maayong hapon lang sa imo dira sa Action Radio kag sa tanan nga staff. Tita, diri sa amon sa balay, si Mama kag si Papa, avid listener gid sa Action Radio. Ay di salamat, nalatnan ka. May ipasakop man ko ta sa This Is My Life na tungod ni sa akon girlfriend. Tawga lang ako kay John Paul. Ang feeling ko, hindi ako love sang girlfriend ko nga si Shakti. Though, nabuutan lang siya sa akon, kung nga, ginsabat niya ako. Wala man lang gani niya ako ginpakilala sa iya mga parents. Ambot tita, basi, matsyagan ko lang nga. Hindi ko man mahambal sa iya, kay basi kon, hindi nami man ang iya pag-interpret. Ambot dala tituwe, tama ka childish sang nobya ko. Pangkisa daw maubos man ang pasensya ko. Kay gusto niya, daw permi lang siya happy. Mangakid siya kung hindi ko mahatag ang gusto niya. Kung ano ang iya ipabakal. Kung ano-ano pa, mo bata-bata gitoon. Gasulod, hindi ko ma-get to. Kaya, gasulod gani sa pensar ko kung sisa, na pinagtalalakpa ang imong nga gasulod sa pensar ko, naawayon ko siya, tita. Galing, nagakaunahan man ako sang akong kahadlok. Nga basi kon, i-break niya ako. So, hadlo ka kay love mo. Gani, ginasunod ko kung ano ang gusto niya. Bisan, nabalaan ko, nasala na siya. Okay. Kung nagapa-deliver siya, kag magpa-pick up siya sa gusto niya, pagkaon, kung ano man, ako pa na pa ang nagahimo. May naghambal na gani sa akon, nga hindi ko siya pag i-baby sang sobra. Tita Wilma, lain na how? Lain ang sobra maghalong ilabi na sa relasyon. Kabalo ka ta, sila ka beses nakubi, na-reject sa mga ginapangaluyagan ko. Siya lang din ang isa nga nagtsaga sa akon. Gani hindi man ko gusto na masakitan ko siya o kung may ara ka ni awayan. Insakto manakta ang akong ginahimo nga pasugtan ko lang siya. Kung kisadong nasubrahan naman, kag daw mag-give up man ko. Anong mayo ko himuon taman?
John Paul. Wow, mga anak, kamo basta gumana kani. Lungo-lungo na lang ng ulo ni Tita Wi nga daw wiper. Sabong, lungo-lungo na lang ng ulo ko nga daw wiper. But anyway, una-una John Paul, mayong hapon sa imo. Salamat kid sa ginsen mo di nga message kay Tita Wilma. I promise ko sa imo nga yes, basta-basahon ko na. Kag na message ko man ikaw, ang subong ko nga adlaw basahon. Ang imo sini nga mensahe. Kabudlay no kung naghigugma no. Totoo John Paul no. Thank you sa nagakadala. Kung magugma ka, nagakakulapan ang pinsar mo. No. Namo na sila nga hindi ka bla ka pinsar kung ano maayo mong himuon. Kay nagapangibabaw ang imo balatyagon. Amo na sila nila nga love is blind. No, sila nila love is blind. Kaya nga ang gusto mo paminsaron natabunan sang imo balatyagon kung anong nabatsyag mo. Pero dapat lang gid bala to una ihambal ni Tito We sa imo nga sa paghigugma kag sa pagdesisyon sa seryosong nga relasyon. Hindi man nadumduman lang ko ang inaling kadlaw ka lang. Sinanglan bulabalan-sihon taman, no? Bulabalan-sihon man naton kung bala husto ang aton ginahimo o hindi. Dumdumoy naton nga ang aton paminsaron ari sa aton utok, ari sa aton ulo, ara sa inaibabaw nga bahin. Ari sa naidalong nga bahin ang aton heart. Kamong nagabatsyag sang gugma. Nga buot silingon, hindi naton pag ipadaog ang aton paminsaron sa aton balatyagon. Kung hindi man naton pag ipadaog ang aton paminsaron sa aton balatyagon. Nga dapat kinanglan bulubalansiho naton. Ginatagan kita sang paminsaron para mabinag-binag nato ng isa ka sitwasyon kung ano man nagakatabo sa aton kabuhi magluwas sa paghigugma nga kinahanglan sa pagdesisyon balansiman. Gantawon naton ang pros and cons. Busilingon ang maayo kag hindi maayo, di ba? Amo lang na siguro yang ako mahambal sa imo. Kag totoo John Paul kon feeling mo nga daw hindi ka happy. Hindi ka happy sa inyo relationship ni Shasti. Suggestion ni Tawe, mas manami kag mas maayo nga nabalaan niya ang imo balatsakon. Sang sa hipos-hipos lang ikaw. Na, di ba? Kag para bala nga hindi na siya mag-expectar as always nga tanan nga gusto ya himuon mo, hindi naman nato insakto. Magpaulipon ka sa gugma, si anong himuon, anong buwa sina? Himuon niya lang ka nga tando-tando. Hindi naman siguro maayo nga, ha? In the first place, tandaan mo, lalaki ikaw. Okay na nga i-baby-baby mo sometimes ang nobya mo, kaya amogin man na iya mga babae, gusto ya ulo ang gaon, kung kaisa, bisa na ganubyanay ka mo, di ba ang gaangga? Natural lang ina siya. Pero kung inang tanan niya ang gusto, sundon mo, kag ang gusto niya, iyang masunod, si ano to yung guwa mo taw-taw lang, hindi ka magpasugot na mo na, hindi pagpabudlay ang kaugalingon mo. Kay ang guwa sina ikaw mismong nagasilot sa kaugalingon mo sa isa kabutang nga hindi man dapat. Hindi nami. Hindi nami nga ari lang di sa balatyagon mo permi mo, tago-taguon mo. Sinanglan na balaan niya man ang imo nabatsyagan sa iya ginahimo. Okay man lang naguro kung mag-istorya ka mo. Nga paupwas mo man nga ba do sobra naman dala intindihan man may balatyagon man ko di ano kung ma-hurt no ano kung ma-hurt siya or masakit ang iya balatyagon normal lang na nga kung kaisa kinahanglan pabatyagon ka man siya sang kasakit para nga marealisar man niya kag makitaan niya nga ay salagin man gali ako na hindi man ka na lang yung sunod-sunod ka mag-uyos sang iya nga sidjid sang palda or sidjid sang short kaya mo naman ang susubong short, hindi pagpasubrahe. Istoryahan lang siya sang maayo. Istoryahan siya kung love mo gid man siya, istoryahan mo siya sang maayo para nga mapautwas mo ang gusto mo ihambal, kag ang gusto mo man matabo. Kay main mo man, pamatian niya, duwa man nagakabagay pero niya, either nga batunon niya, kag mabag-o niya jutay or mahagan-hagan niya jutay or masingki siya kag mangingat ka preparat ka na lang dain
masiling ka nga tama gid sa iya tita we, ka childish siya, hindi na siya nami. Ikaw ang permi nag-a-adjust. Hindi mangin healthy ang relasyon ninyo kung ikaw lang permi nagapaumod, kag ikaw lang permi ang nagapasugot. Mas kinahanglan niya. Mas kinahanglan niya nga mag-mature. Ikaw man, kag sa isa ka relasyon, hindi pwede man isa lang ang mature sa inyo nga duha. Kaya ti bata-bata siya, pasugtan mo na lang. Ikaw, hindi. Kinanglan maging fair ang tanan. Kinanglan, tudluan mo siya, pabatsagon mo siya, kung paano man siya maging mature nga klase sang babae. Hindi lang nga kung sino ang mas magulang sa inyo siya magpaumod. At kung sino mas maalam sa inyo sa kung ano-ano nga mga bagay, sa pagdesisyon, siya lang dapat masunod. Hindi. Give and take. Istoryahan, komunikasyon, among kinanglan. Para bala nga, pabatian ang idea sang isa kay isa, kaya magka-come up ka mo sa isa ka maayong na desisyon nga dapat ninyo himuon kung paano ninyo ma-improve kag mapabakod ang inyong relasyon. Hindi lang na isa mag-asawa, samtang naganubyahanay pala. Ara na may mga adjustments na may acceptance sa mga differences ng isa kay isa, di ba? Ay, totoo, John Paul. Hindi ka magpadala-dala. Kag kung kinahanglan, kung ano man ang paminsar mo, pinsara bala ikaw yan nagalikaw para wala ka mo awayan, di para wala na lang gamo, sunod ka na lang. Hindi to. Kung daw sobra naman, medyo kalabsit man daw sobra-sobra naman. Kag kinahanglan himuon mo gina, amo nang imo chance or kahigayunan para nga mapaayo mo ang inyong relasyon nga duwa ni siya. Kung love mo gid man siya. Kag mapamatud-an nga hindi kaya pareho niya nga bata-bata ang dalagan sang pamintaran. Kinahanglan din na iya to. Kinahanglan din na iya. Kaya ang tanan, wala nagapabilin nga bata mo. Amo ni sa kadasig sa nga pagligad sang inadlaw sinimana binulan. Sinuig, ay ho. Kinahanglan dapat kung love mo siya, yes, sakto na, sakripisyo ka gamay. Pabatsyag mo sa iya, kapaintindi sa iya para maging mature man siya. Pero kung kita mo nga daw wala, gid ka daw hindi nami para sa imo, ang gugma nga ina, binagbinagon mo. Gamiton mo man paminsaron mo, bala, i-let go ko siya, or pasugtan ko, padayunon ko, ang ako nabatsyagan para sa iya. Diba? Ara to sa inyo ang pagdesisyon. Nakita ako mabuot ka nga bata, maayo ka nga bata. Kag ako nang gid as always ginahambal sa aton mga kauturan, mga kabataan nga nagaproblema, kung ano man ay nagakatabo sa aton kabuhi, kinahanglan gid naton ang pagpangamuyo. Mga muyo kita sa tanan nga grasya nga ginahatag sa aton, sa tanan nga problema kag mga pagpilaw nga ginahatag sa aton sang mahal nga Dios, batunon pa kag tinguhaan nga ma-resolve naton ina. Bisan medyo or mabugat gid para sa aton trials gihapon ina. Kag ang solusyon sa gihapon siya, no? Siya gihapon kay siyang magagahatag sa aton guidance kung paano naton matagaan solusyon ang ginaangkon naton nga problema. Right? So ito, John Paul, amo na siling kabala, hinahanglan kid. Okay, so sa aton na mga palangga, nga mga tagpalamati dira, sa mga nag-upload sa aton live, kung gusto man ninyo mag-share, pwede gid kay Tita We, no? Pwede ninyo ina ma-share paagi man sa padala, diri sa aton programa This Is My Life. Pwede nyo di makapit kung makagwa ka mo kung gusto ninyo ya personal nga idulong diri sa aton sa Action Radio Bacolod. If not, siyempre, paagi sa social media, especially diri sa Facebook, pangitaan nyo lang ang personal account ni Tita Wilma. Wilma ang tupinas sugat may message dira, isend nyo lang sa aton kay mabatong gina ni Tita We, kag mabasahan ginaton ina on air. Ha? Okay, Tita Wilma, ang mga eksperyensya, problema, makatag-leksyon, inspirasyon, siba naton ng mga kauturan. Yes, pwede gid mga tabo sa inyo kabuti. Okay? Alas 2:25 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton na kanyawan liniment oil. Ang aton sa niya
Panam niya sa mga kauton nga nagapod sa iton sa sinya hapon. Alex Montesa hapon. Alex Montesa mayong hapon. Kamara no to we mayong hapon man ko no Kid. Ami Rivera, good PM, Action Tituwe. Salamat Kid. Kay Nulinda, no? Nulinda Auditor Lakire. God bless. Mayong hapon, ma'am. Sa imo, ma'am. Pero, no, monitor lang ko ang dumanan. Salamat. Ma'am, Ami Rivera ka na? Monitor lang ko di. Na sila niya. Monitor lang dito sa imo programa. Kay Ana Sinoro, stay safe and your family. Sa imo man, ma'am. Raquel Villafuerte Martinez, Pontita Wilma, ari kami di sa Barangay Alangilan, Purok si Ace sa Swiss Farm. Monitor lang sa imo. Okay. Homer Hans Rica Ford. Kay Homer Hans Rica Ford, mayong hapon lang da. Watching live from Project 8 Quezon City. Pa-shout out naman sa taga Pangabuan Hamindan Kapis. Hamindan Kapis. Kay Nanay Edna kag Tatay Kuning. Kag sa mga family Lamud. Yes. Ma'am Elizabeth Malakagaman. Afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe. Always take care. God bless us all and more power to ARB. Thank you so much. Ginatamyaw yung mandala si Buda or Buda sa airport subdivision. Kapamati, diraman si Family Domingo Espigol sa Langilan. Mayong handa ko na. Mayong hamo auditor Philippines, Silnya, we love you. Thank you. Love na. Okay, ano na ino? Ay, gapa nga pala. Okay. Matgida ang hapon. Pamilya, mayong hapon suno sa iya, sa pamilya Juarez, kay Dila Peña. In Claro, Binalbagan. Thank you, kids. Sa mga listeners na dira sa Binalbagan ng Betty Lao. Good afternoon. So, please kindly greet sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo with Doc Manayo Sanchez, Rochester, sa USA, Mrs. Alvarez ang barang Ma'am Phoenix, sa Phoenix, Arizona. Kag sa pamilya Dion, Rosang Pandano, Don Salvador Benito, man sa sang Kabalon ako na. Sa ARB community, madamo salamat. Best wishes. Okay. Yes. So, dito may ugto lang sa ilang show kag Mamang Lolita upod man si Ma'am Jelly kag Ma'am Jane dialag so dialag doon sa Barangay Pandanon doon Salvador Benidi. Inday Chin. Yes. Chin is Sulgon. May mandira sa inyo sa Valladolid. Live watching ita anyone do salamat in the virtual pinda monitor gid always home si hapon stay tawe salamat man stay kay homa mayong hapon sa imo thanks sa La Carlota Halulcol Salvador Espera. Okay, Buligo, salamat man kay Silvet Yap. Mayong hapon man dira. Baga live si Toto. Bigon Q-Kid pa-like nyo lang kag pa-share, no? Namigid heart like ikay pa niya. Nyo lang kag aton sa ni programa sa Smile Life. Maria Teresa Ofilia, good afternoon. Nakama. Oh, good Tiger Lou Canada. Ano nabasa ko ng imo nga ang imo nga page. Like sa barangay Tangob Melili Q-Kid. Na si Norio, salamat man. Kay Robert Roma, salamat. Kamyang Sunny, lato hatigid. Okay. May kabalikan lang kamo ni Tita Will. Relax lang kamo dera.
time, alas 2:37, balik si Tita Wilma sa pagpangilagad sa This Is My Life. Di na kita nga bangin ganito Ari na kita sa itong FYI, na? For your information, itong yung segment para man sa inyo karon nga hapon. Ano tong tupiko, taga ganito kay na? Inang, ano bala? Inang stomach growth. Nagangurob ninyo nga tiyan. Nagaraguok, nagangurob ang inyo tiyan kung ginagutom ka. Siyempre ginagutom, kinanglan pakaunon, di ba? Kung magahod ang tiyan naton, damo na rason. Kapatulang puno sang dapa kong inom. Damo na rason, una, ang sound, o kung ang pagraguok nga mabatian mo, posible halin sa imo in the same sa imo bala tinai. Sa atong small intestine, kag hindi ya gali sa tiyan naton din, kundi sa atong intestine. Kaya nga ang mga muscles sa atong tinai, nagahilab. Si once na why na sila inang, wala na sila galingon, kumbaga, no? Hindi sila maka-express. Amoy ano ginagawa niya ginurob. Naamoy na mabatian natong nag-sound. Bisan tupad natong gayong kaysa, hindi bala? Notice ninyo? Mabatiun pa di ang ano gani? Ang raguok sang tiyan mo ba? Amo na siya. Kay ang botilingon nagahulag ang liquid sa sulod. Kag ang hangin sa sulod. Diba? Pwede nga ang tiyan mo nagaraguok kung gutom ikaw. Bisan gani busog ka, kay sa garaguok pa na siya. Normal lang na iya, no? Nga sound sa ating tiyan. Pero may mga chances naman nga mas babaskog ang pagraguok sa imo tiyan o kung ang pagraga mo na sa imo tiyan kung ginagutom ka na, nagahilab ng imo sulok-sulok, ng imo mga intestine sa sulod. Bot silingon kinanglan pa kaunon ito sila. Kay notice ninyo, kung makakaon gani ka mo, nagahipos man sila, nagatinong man sila sa sulod.
Pero kung amo na ba lang inyo mabatsyagan, ako kung kaysa, hindi kaya silingat at pikto. O, tamo man ta sa ginabatsyag. Kung mag-amo na mo, singa nga kung gutom ka gid, na hindi ka na magkaon gid nga bira, inom ka na jutay tubig. Dason sudyot ka gamay nga sina. Isa pa gid, maka-experience ka sa pag-raguok sa tiyan mo kung stress ka, di ba? May ara, feeling mo kung kaysa nga doon nagalibot-libot na ang sakit kag pagraguok sa sulod sa tiyan mo. Tapos doon naghihilab siya. Amo inang ginatawag bala nga, ginatawag bala sa English nga butterflies in your stomach. May alibang-bang sa inyo sulod siya niya. Hala, may pispis sa sulod. Lain naman ang imo tawi iyan na sa mga aton katigulangan sa una magtubo kapispis sa tiyan, di ba? Joke ko lang na niya. Hindi. May isa pa din ka factor. Kung magkakaon ikaw sa panos na pagkaon, or kontaminado nga tubig, higko nga tubig, pwede man nga maghilaban mo sulok-sulok ka dyan, di ba? Kag ang resulta, kaisa, sorry kung may mga nagkakaon dira, malupot ka na, may araman kung kaisa, makuha, amo nang nahalinan, na maka-experience siya ikaw infection sa sulod. So, ginatawag na ikaw na infection is gastroenteritis, di ba? Na, so sa pagkaon, ang rason dira, or sa mga nainom mo man nga fluid. Ang himon mo lang inom, kada ariya, inom sang damo nga tubig. Kung may init na sabaw, okay. Likaw ka sa mantikaon, anay. Hindi gani linugaw. Kagkaon, kada bala saging. Kung may ulcer naman ikaw, kung may ulcer naman ikaw, or ikaw hyperacidic, ang feeling mo na nagasakit, ya sa babaw, bilang nga parts ng emosyon, dira iyang sakit, na. So, inang upper part ng aton tiyan, amo nang tawag nga sulok-sulok na ton, di ba? Kung amo nang nasibot singunan niya, kung may ulcer ka or hyperacidic ka, muna dira kayo nagabatsyag, na. Sa masami, makabatsyag ikaw kung gutom mo. Si mapahagan-hagan ang kasakit na mabatsyagan mo kung makakaon ka na saging or sinapay. Di ba mo ng iban nga may ulcer or hyperacidic, may something sila nga sulod sa ilabulsa, no? Or balon sila saging. Inom ka damo nga tubig para mahugasan ang acid sulod sa tiyan mo, makagwa na dira. Na maiban pag gid nga mga rason sa pagmurob sa imutyan o pagragok ng imutyan, pag gid kung basi may mga bitok-bitok kada o lugay-lugay, or let's say basi without knowing may bato gali sa imo sini gallbladder, sa imo gali gallbladder, or let's say kung ikaw nag-experience sa cancer. So kung mga amo kinanglan niya imo doktor, ang balon mo gidera. Pero tandaan ta lang, bisan taman kaswerte sa kabuhi, na bisan ta kaswerte, hindi gid kita magkalipat sa iya sa kaitaas. Kay siya mo mag-guide sa aton, kay mag-comfort sa aton. Ha? Inagamay lang na nga informasyon na na-share ni Tita We sa inyo karon nga hapon. Alas 2:43 na Action Radio Philippine Standard Time. Hatag ko sa inyong unang nga bahin sa aton sa ni horoscope para iya karon nga adlaw Miyerkules, Hulyo 27, tuig 2021. Para sa ating horoscope, syempre, unahon naton ang Leo, no? Gani sa aton sini mga Leo kalabanan tiga celebrate ila birthday subong sa aton mga celebrator for today. Happy birthday sa inyo. Stay safe man, good health man aton wish para sa inyo, and more blessings kung makapreparar ka mo dira to enjoy. And of course, sa aton man mga mag-asawa nga nagasaulog sa ila wedding anniversary. Kay Nining Malu, kag kay Sir Larry Fuentes, happy 27th wedding anniversary sa inyo nga duha. Stay strong, healthy, more blessings man sa inyo. Kabalugid kita, more happiness, although happy naman. Di ba? Okay, Leo, ari na kita. Ang mga Leo na tao Hulyo 23 to Agosto 22. Kung may mga pagtinipon-tipon, let's say, kung may mga reunion, family reunion, or whatever man yung enjoy ka lang. Especially kung nag-celebrate ka mo dira. May araman offer sa imo ang imo katubo-tubo, Leo, nga
makahatag sa imo sang kaayuhan. Kung ano anay sang maayo ang tis mo man i-grab is, di ba? Nasuwati mo nga mga numero 36, 46, 51 ka Justice 7. Bronze is your lucky color. Ang mga Virgo naman, yes, ang mga Virgo na tao, Agosto 23, tugtog Setyembre 23. Ang imo lawas, tanawa ang lawas mo ay nagapakita nga daw nagamat-amat ikaw dako. Botsing ganun ko, nagamat-amat ka dako, nagaamat-amat ka man bugat. Disiplina ka ang kaugalingon mo sa pagkaon. Saglikawan mo man ang hindi pwede para sa imo nga pagkaon. Ha? Maswati mo nga mga numero, Virgo, 71, 29, 45, kag 58. Blue is your lucky color. Sa mga libre naman, ang mga libre Setyembre 24 kag Oktubre 23, ang focus mo sa karon among imo personal goals. Kung ano man ina, tagai atensyon. Enjoy ka man sa nahatag sa imo, ginatag sa imong atensyon sa karon pamilya mo, mga friends mo, so enjoy mo lang ina para maging happy ikaw. Mas tuwati mo naman yung mga numero 37, 14, 56, kag 43. Wild cherry is your lucky color. Sa mga Scorpio, Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22. Mga Scorpio, ba may general improvement sa imo career or business na may ara gid man? Okay. But silingon, may ara pa palaabuton nga kwarta. Kag maka-experience man ikaw sa mga oportunidad. Usa mo lang anay mayo, kundi na mayo. Kag kung ano mga tagsin sa imo, paamo ka na nila. Kaya mas wati mo nga mga numero 3, 28, 38, kag 41. Siyempre, pearl white is your lucky color. Sagittarius. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21. Ikaw, Sagittarius, karon nga adlaw, happy. Plus, ang imo pamaagi ba lang imo pagka-creative sa pagtrabaho man. Okay? Kag kinahanglan padayunon mo lang ang imo pagka-mainubuson para mas ikaw nga mag-aayuhan. Nasuwati mo man nga mga numero 13, 53, 35, kag 44. Royal Blue is your lucky color. Capricorn. Ay mga Capricorn na tao, Disyembre 22, tugtog Enero 19. Kamo nga mga Capricorn, may ara iga-offer sa imo. Kung ano man na, trabaho man o whatever, kinahanglan o sa ang man sa maayo. Kagtunan mo kit. Antes man ikaw mag-desisyon. Maswerte mo nga mga numero 21, 55, 26, kag 39. Swim pink is your lucky color. Una ina nabahin ha, sa pagbasa na itong sang inyo, mga zodiac sign para sa atong horoscope karon nga adlaw. Alas 2:48, Action Radio Philippine Standard Time, magkabalik si Tita Wilma pagkatapos sing. Ang kape nga himo sa Santone. Soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Daligid lang. Namyaw tanay tawe. Namyaw kami ni tawe anay, no? Kay Dilaos, good afternoon. O nagkadlaw na si girl. Ay Dilaos, good afternoon. Nara sila ni monitor sa Kingtown Victorias, no? Spicer. Okay, amo ni gali. Amo ni siya gali. Jack Spider, salamat. Basta salamat sa pag-upod mo kay Tita We karon nga hapon. Tamyo Vanessa Mayo, Jinky Noel Amar, Alex Montesa, Dennis Richard Roa Tinor. Salamat niyo kag yes kay Inday Margie, salamat man. Araman go pud sa iton karon nga hapon si Calvidic Isitan kag si Delgadudo. Thank you man. Kag kay Mark Franco Antolino. Sa inyo kay Inday Aishwaler Kun, kay Amafil Orman Kid, kag kay Rosemary Mahinay, June Ortega, salam. Mami Diana Consolation, good afternoon. Kag kay Annalyn De Leon, yes. Dolinda Auditor Lapus Aguirre, at Tia Kim.
Eriman, salamat gid. Kay Rochelle Fulgencio, Susana, kay Tien, salamat gid. Thanks for the love. Reynald Arceo, salamat man sa inyo. Ngayon, kay Tuto Balunot, good afternoon. Manjunejo, salamat man. Kay Chares, Basinda Evelyn, no? Hi lang po, no? Frank Kalohio, salamat man. Ha? Sinakar. Okay. Relax lang ka mo. Hindi, Blaza. Balikan lang ka mo ko ni Tita We. Relax lang ka mo, dira. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Philippine Standard Time. Balik si Tita Wilma, syempre. Padayon kita sa pagpangalaga sa This Is My Life. Kidira kay Inday. Oh, mayong hapon lang dyan. Mayong hapon lang kay Norma Rosales. Kay salamat sa inyo pag-upod kay Tita Wek. Karong hapon and of course, dira kay Manang Perla kay Inday salam sa best store. Ang best store. Dira iya sa may country home. Salamat sa inyo ha. Salamat dito mayong hapon sa inyo. Mandira kanan. Kag magluwas sila Tita Dira man kay Manang Law sa may Binalban kamusta lang kag mayong hapon sa puso sana ito
ang nabili natin yung mga zodiac sign kaya ginahulak nila ang ilad ni horoscope. Aquarius na kita, no? Ang mga Aquarius na tao, Enero 20, Febrero 18, ahadi. Ikaw, Aquarius, may problema ka personal. Personal ang problema sa karon na kinanglan atabangon, hindi mo pagtalikdan. Kung medyo mabulubog at sige, batuin lang, sa pangitaan, sa pamaagi, sa paano ina ma-resolve. Kaya nang naman sa imo trabaho, maayo ang dalagan sin. May negosyo pa, sure man. Mas sumating mo mga numero 12, 23, 5.1. Mustard yellow is your lucky color. Mga Pisces, ang mga Pisces, na tao Febrero 19, ito Marso 20. Mataan ko na bago naman yung chance na mabago mo ang banas na ginausoy mo sa imo kabuki. Kada kung ano man ang imo source of income sa karon, i-enjoy mo. Kag kundo ginabudlayan ikaw, i-enjoy mo lang yapon. Kag magpalinguha, di ba? Mas wati mo man yung mga numero Pisces, Shakti 29, 21, kag 43, your lucky color is brown, very red. Aries, ang mga Aries, mga Thomas, so 21 to Abril 19, o kabalo, ang sitwasyon nyo sa buong Aries sa inyong trabaho, bulubulubud like it. Kag, may ara man pagsulay sa inyo. Especially sa imo Aries, may feeling ka na dumiara man bala garit sa imo. Kag pagkatapos kinahanglan mo lang ang maging patient, ha? Along ka sa mga chismosa dira. Bayida sila. Focus ka lang sa work mo. Aries, mas wadi mo naman yung contrast 5.20 to 45. Blue is your lucky color. Mga Taurus naman na Abril 20 to Mayo 20. Kung sobra ng pag-answer mo sa problema, anong namin himuon? Relax mo kadali ka o ginuon. Kaya nga, kung hindi mo pag-relax, mag-abot mo ng mga problema, doon hindi ka nakabalo. Kung dapat abad mo. Hinanglan mo lang kung mangyan kampante ka, magpatabakod ka, kung tagay-tigay na naging paugalin mo nga, makapakuway sa mga. Mas wati mo naman yung numero 5, 37, 49. Mocha brown is your lucky color. Yes, Gemini. Ang mga Gemini na tao may 21. Tugtog. Hunyo 21. Kinanglan. Magmangin tayo kaman karon nga adlaw kaya na-achieve mo yung goal sa adlaw. Kinanglan mo lang disiplina para naman pinara mo ina. Ha? Gemini, 23, 21, 29, 54 yung mga maswerteng na numero. Your lucky color. Kagyas, Cancer. Katapusan ng zodiac sign. Ang mga Cancer naman, Hunyo 22, Hulyo 22. Ang imo na social life, they're good, i-enjoy mo. Ang good news para sa imo Cancer, halin sa internet. Ang natungod sa imo application, ongoing abroad. May plano ka, wala may application ipapasama sina. O itago naman regarding sa trabaho. So, may maayo nga balita. Mas wati mo naman nga numero 29, 23, 16.8. Your lucky color is royal blue. Notice nyo ka pag-aas ng mga lucky numbers din yung subuno mo. Kabulat to ba? Oo. Kinahanglan lang din. So, nabatihan natin na itong text. It is zodiac sign para man sa itong text at kakawis ko. Karoon yan na anong Miyerkules, Hulyo, 28, Igdus Mil, 21. Kagas sa itong dalidaran ng mga kautulan, hindi kami nag-message sa personally man, hindi sa atang number para sa amin promo. Ang atong sininga top anniversary sa ARB, ang sulit ang paprementasyon ng Radio Bacolod, ang nakuwain na ang pero ang cellphone number, no? Ang cellphone number, Ariho, kamatiis ulat nila, 0970
0970-495-1202. Again, 0970-495-1202. Sa Itong mga mga sa commercial balang nga part. ara, Mabatian madras action siya naghatag sa aton sa mechanics. Basta complete mo na na-send Fine for validation. Amo na nakasimple. Okay, Action Radio. Standard Time in Punto de Stress. Ang ato na 3 o'clock prayer. Prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of Mercy, we trust in you. Okay, update na kita sa Orasyon Emperata sa COVID-19. Orasyon Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtunglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglaton sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panigyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa siningtion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. Umahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. Umahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose,
igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Salamat din sa inyo pag-upulti Tito Wilma sa pagpangamuyo na tunsang orasyo and perata bato sa ginapangatulan natin ng pandemya COVID-19 sa prayer. Ay dali happy birthday kay Cecil Hipti Batindaan. Mayong hapon na kay Nang Victor Ramos. Thank you so much. So, ang si Tito Wilma magpaalam sa ating pagpangalaga sa inyo po sa My Life. Ang ating na Bible verse for today. Halin sa Galatians chapter 5 verse 14. It says, For the entire law is fulfilled in keeping this one command. Love your neighbor as yourself. Salamat din mga palanggan ng mga tagapalamat. Buwas na naman of the night kita. So, standby na sa may tahong drama mensahe sa pagkiwa. Una sa balita. Sa Bacolod, aksyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.